Nag-awol nga jail officer dakop sabay ba sa operations ng PDEA sa Bacolod City. Subject, ginapatihan kabahin sang Jovi Vargas Drug Group. Yaring balita nga itong gintutukan. Kilala nga mauti nga jail officer 1 sa mapresuhan sa Handumanan kag singkang airport ang nag-awol nga si Tricia Galicia. Pilaman ka mga kontrabando sadto ang iya nakuha bukod sa mauti nga pag-inspeksyon sa mga bisita sa mga preso nga tuyo magpasulod sang illegal nga droga sa mga jail facility. Apang, nagsuli ang banga matapos sa mutikan ang iya drug operations. Nangindulaan sa serbisyo si Galicia kay napatihan nanging kabahin sa isa ka drug group sa Bacolod City. Bali si Tricia, isa ni sa ka member sang Jovi Vargas Drug Group. Si Jovi Vargas is a retired BGMP personnel. Apang tanan ini kabutigan lang suno kay Galicia. I-fight out ko diri sa ini nga kaso is ini are all planted against sa akon. Kahapon, ginkasas ang PDEA ang operasyon batok kay Galicia sa Barangay Singkang Airport. 5 ka sachet sa suspected shabu nga nagabugat sang 25 gramo kag may street value nga 170,000 pesos na nakuha sa iya. Dako ni silang grupo which is ga-operate sila within the Negros, Bacolod. So ginabantayan ginanaton halin sa una. Nagpasalig ang tagpamuno sang BJMP6 nga limpyuhan ang ilahanay sa mga personalidad kaangay ni Galicia. Sa among support sa BGMP, tinakibot mo kami. All the while, pinamon na she's out of the country or out of this region. But upon sang apprehension niya kahapon, that's the time nga nakabalo kami nga haraman sa within the vicinity sang Bacolod City. Ginapaabot sa PDEA ang ikanta ni Galicia ang makapdanan sa grupo kag posible lead nga magtumod sa men in uniform nga kabahin sa illegal drugs operations. Upod kay Rinald Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.